Pilason si Robert Altares, 50 anyos, kasado, isa ka foreman. Subong man si Romnick Altares, 33 anyos, kasado, kag nagaobra bilang construction worker matapos maulugan sa mga steel bars sa ila ginaobrahan nga building sa barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Sa interview sa Radyo Bandera Iloilo kay Police Lieutenant Jobert Amado, Deputy Station Commander sa Mandurriao Police Station, mga tagna alas 11:30 sang kaagahon, Pebrero 3 sang natabo ang insidente. Dugang pa sang opisyal nga wala pa matulid ang matuod nga rason kung nga nahulog ini mga steel bars, apang posible nga mahuyang ang pagtakod sini rason nga nahulog kag natabuan gid nga yara sa idalom ang duha ka biktima. Actually ini nga ton nga mga biktima nagaobra ni dira sa may obra nga building dira sa may Tower 2 Enterprise sa may Mega World, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. So samtang nagaobra ni sila ang accidentally ang bandol ni kuno sang steel bars sila. Nahulugan sila, So siguro susubong either siguro ay ma-secured mayo tong pag-igot sang steel bars ni nadagdagan ni ang duwa naton ka construction workers. Naibaluan nga si Jobert ang nagapuyo sa barangay Botong, Oton, Iloilo, samtang si Romnick naman ang residente sang barangay Tansa Esperanza, Iloilo City. Gintinguan naman sang Radyo Bandera nga makuhaan sang pahayag ang mga nagaobra sa among construction site apang nagpamalibad ang mga ini nga maghatag sang impormasyon. Sa karon wala pa sang opisyal nga payag ang DLM Construct Incorporated, samtang nagapaayo naman sa Western Visayas Medical Center ang duha ka biktima. Ini si Kabanderang Melmar de la Cruz, nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.